serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, AstraZeneca para sa senior healthcare workers mahimo mag-abot na karon kun buwas nga adlaw. Governor Aksyon nagapati nga mas magataas ang kumpiyansa sa publiko sa pagpabakuna. Sa balita nasyonal, Bongo ginbisto ni Presidente Duterte nga luyag magpresidente. DILG pasabton ang mga LGU nga nagapatuman sa istrikto nga travel requirements sa pihaksang Unified Protocol. Sa balita international, France ginpahalugan ang travel restrictions sa pila ka mga pungsod. Sa balita sa sports, mga detalye sa kinaluto nga Mikey Garcia Pacquiao bout mahibaluan sa masunod nga mga inadlaw. Balita Entertainment, Captain America star Chris Evans plano nga magbisita sa mga isla sa Pilipinas. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ang mga 6 summer tips para hindi mag-init ang ulo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilog-Gamahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Marso 12, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last 3 kay nasa ang kagahon ang low pressure area ang nakita ni sa 80 kilometros na bagat na nasidlangan sa hinatuan Surigao del Sur. Ang northeast monsoon kung hangin amihan ang nag-apekto gihapon sa extreme northern Luzon. Ang Visayas nakip na ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental mangin magalumon ang kalangitan nga may laptalap na kapag-ulan kag pagpanago bangod sang LPA. Mahinay naman tutob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong na katundan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang tao plus 11:45 karon sa nga aga magahunas naman o kung naghunas naman las 5:33 karon man nga aga. Ang adlaw nagbutlak las 6:06 kaina, magatunod naman las 6:06 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees tutob sa 28 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Welcome na sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. No? Kag dira sa kay masaka ko na sa babaw para hindi malimtan ang iban. Bella, good morning man. Kay Mira Saludares Locton, Michael Joseph Hilado, Joval Trinidad, sa kay Mario Bacauco Irad. Good morning dira sa imo. Alagad Kevin Henry, Sige. Happy birthday anay sa akong amigo bla sa kay kagawad Noel Libuon sa Panokoy. Happy birthday sa imo. Yes, happy birthday! Huwag ko malipat kay siling ko mapreparar ta karon para sa birthday party. Pagka? Hindi lang Wala ka nagid nga bago ng college sa birthday man. Ano na nga kananay nga. Way lang tanay. Sige, yan. Correct? Michael John Season. Mabasi magpaabot ka nga dalaan ka, wala na niya, ha? Syempre. Kabalo na ko na. Ikaw mo na niyang gapaabot, pero nga may dala, correct? Correct. Good. Good morning ko na sa mga retired PE teachers sa Ramon Torres National High School. Enjoy gid makita na ito sa mga Aksyon Boy sa bago. Ba?
Yoni kag Dan Makilan. Yes. Eleanor Zamora. Tita Felt Casino. Oho. Felicitas Kwan sa yan. Hindi, Casino na apelido ni Ma'am Kwan. Nalipat ko. Sige lang. Sa kay Meet Garbanzos kag sa kay Ma'am Lourdes Season. Good morning. Sige. Carol Montoya, good morning. Miga niya si Millicent Joy Alutaya, happy birthday. Ay, Millicent, grabe nga lang niya na. Si Millicent, ano naman si Kwan? Sino? Sino kanina yung sa Millicent, ano? Sa tong sa Kwan bala ng pelikula? Maleficent na yun. Maleficent. Galing niya, Millicent. Or efficacent. Hindi man. May bayad na yan. Bayad na yan, oh. Millicent Joy Alutaya, happy birthday. Kag sa amiga ni Carol, si Mary Jane Abalayan, Corazon Cordero, Neneth Garcia, kag ang mga teachers ang Montevista Elementary School sa home site. Okay. Kada mo good friend kay Miss Carol, Aksyon boy, no? So, very friendly. Liwat sa Maninoy. sige. Liwat. Ay. Hindi ako mag-ako. Oo na. Oo eh. Christine Menyes Villalobos, good morning, man. Siling ni Migo tawan Bolgalyo, vaccine gid kita katanan, protection gid ni tanan sa aton kag always gid face mask. Yes, correct. Sila tapos na sila ganun sa ilang second dose pero ga face mask gyapon. Maria Rivera Murayama, good morning mandra sa imo. Friday gali subong no, nami nakadto sa kwan mo sa ano gani? Sa comedy bar. Kung makakadto ko, text na lang ka. Si text mo ko kay maupod ta. Sige. Torco Jongko, good morning, man. Raymark Estares. Ma'am Vanessa Mayo, sent 50 stars. Wow, thank you, Ma'am Van, sa 50 stars. Si Torco, yan daw ay gagapadala stars, oh. Gani, doon nakapanukot. Torcs, padalaman dito, stars. Nakapanukot ka naman. Kalain. Sige, go. Si Raymark Estares, good morning, man. Si Alagad Kevin Henry, ginag-greet niya si SM nila. Ma'am Medalia Valenzuela Relado, kag bossing Armando Relado. Romela Ilustre Arevalo, good morning. Sige. Ay, standby na. Standby na. O si ma'am na sa General 1 Araneta Elementary School. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, mag-aabot subong adlaw Biyernes o kung sa buwas nga adlaw Sabado ang AstraZeneca vaccine sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental para ibakuna sa mga senior healthcare workers. Sa pagbisita ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer kag Testing Czar Secretary Vince Dizon sa siyudad sa Silay, iya ginpahayag nga kahapon Marso 10 nag-abot sa Iloilo kung sang Marso 10 nag-abot sa Iloilo ang 10,000 ka doses ng AstraZeneca vaccines kag natala ang ipanagtag sa mga probinsya sa Western Visayas. Sunod kay Dizon, ang regional office ang muna ang mag-anunsyo sa kalamuon sa bakuna nga ihatag sa mga syudad kag probinsya. Duha pa ni Dizon, may dugang nga supply sang Sinovac vaccine sa mag-abot sa Pilipinas sa kalapusan nga bahin sang Marso. Nagapati si Dizon nga liwat man nga matagan sa ikaduha nga batch sang Sinovac vaccines ang Bacolod kag Negros Occidental. Dumating na po yung AstraZeneca vaccines for Region 6, 10,000 doses arrived yesterday and they're now being distributed by the regional office. Negros should get them by tomorrow. Hindi ko pa po alam, but the regional office will know the exact numbers. Ang kabahin sa pahayag ni Secretary Vince Dizon.
Nagapati si Governor Eugenio Jose Aksyon nga mas madamo pa nga pumuluyo ang magkumpiyansa kag handa nga magpabakuna kaangay sa iban nga lugar labi na kun diri sa probinsya manguna ang mga doctors kag iban pa nga medical frontliners ang magpabakuna kag kun makita sang tao nga wala sang adverse reaction kag kun mayara gid man mild lamang. Suno kay Aksyon umpisahan na karon sa hapon ang ceremonial vaccination sa medical frontliners gamit ang 800 ka doses sa Sinovac vaccines para sa unang nga dose kag i-preserve ang nabili nga 800 ka shots para sa ikaduha nga dose. Ginaengganyo ni Aksyon ang mga frontliners nga hindi na magpangduha-duha sa pagpabakuna bangon madamo sa iban nga local officials ang duyag magpabakuna apang istrikto ang IATF sa prioritization. Matapos ang mga medical frontliners, sunod nga bakunahan ang mga senior citizens. Natapos na ang COVID-19 ceremonial vaccination sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay kahapon sang hapon. Ini ang ginsaksihan ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer kag Testing Czar Secretary Vince Dizon. 12 ka mga medical frontliners ang nagpabakuna sang Sinovac vaccine. 7 sa mga mga doktor kag nurses sa Silay Hospital, 2 sa Cadiz District Hospital, 2 sa Lorenzo Zayco District Hospital, kag 1 sa Valladolid District Hospital. Sa mensahe ni Dizon, iyang ipasiguro sa publiko nga safe ang bakuna nga ginagamit sa karon sang gobyerno, labi na ang Sinovac kag abot nga AstraZeneca. Natala na nga magsapol si Governor Eugenio Jose Aksyon sa mga alkalde sang Banwa kag syudad sa Negros Occidental agod talakayan ang implementasyon sang IATF Resolution 101 umpisa Marso 15. Suno kay Aksyon maga-issue siya sa executive order bangod luyag sini nga masala sa gihapon ang nagasulod sa probinsya kag Malikawan nga magtugas ang madamo nga kaso sang COVID-19. Dugang pa rin Aksyon ang maluyag magsulod sa probinsya ang i-require nga magpresentar sang negative RT-PCR test result bilang nasaad o kung bisan pa nasaad na sa Resolution 101 nga hindi na kinahanglan apang ginpahayag man ni Aksyon nga lakip sa resolusyon ang mga poder sa mga LGUs nga magpatuman sang kaangay nga pulisa kung kinahanglan. Naibaloan naglambot na lamang sa 53 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa probinsya apang karon nga semana naglambot naman liwat sa ginabulubanta 150 ka mga aktibo nga kaso. Friday, I will have a Zoom meeting with the mayors and tell them about this directive that we now have to implement Resolution 101. But I will also issue in my executive order requiring all travelers coming inside into Negros Occidental, requiring them to show an RT-PCR test. Bahin sang pahayag ni Governor Eugenio Jose Aksyon. Samtang gitpahayag naman ni Vice Mayor Elcida Familiaran nga epektibo ang mga strategy ang ginapatuman sang LGU sa Bacolod angot sa mga travelers nga nagasulod sa syudad. Inang kabahin sang palayag ni Familiaran matapos ang anunsyo sang DILG nga magapamanaog ang ahensya sang Memorandum Circular o Circular angot sa istrikto nga pagtuman sang Unified Travel Protocol. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Familiaran nga magahulat ang LGU sang guidelines kag ini ang tunan. Para kay Familiaran, base sa iya nga ihibalo, ang National IATF ang naga-issue sang guidelines angot sa COVID-19. Sunod sa Busy Alcalde, base sa National IATF Resolution 101, mayara sang provision nga may poder ang LGU nga magdugang sang protocol para sa ikaayo sang ila nga lugar. Well, hanggang to siguro action by ang guidelines or memorandum circular because I suppose nag-issue yan siyang guideline ng National IATF. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Nagapreparar ang Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod sa patigayunon nga simultaneous simulation exercise sa napulo ka mga vaccination centers sa syudad sang Bacolod sa Marso 19, 2021. Suno kay punong Barangay Boy Pico, magapatigayan ang barangay sang dry run. Agod nga makahibalo na ang mga personnel sang barangay sa proseso, mga kinahanglanon nga gamit kag mga pagsulundan o kon protocols nga ipatuman antes ang simulation exercise. Nagsugod naman sa pagbakal sa makagamitan ang barangay nga kinahanglanon sa simulation exercise kag paggagamiton man sa adlaw sang vaccination program. Ginakompleto naman sang barangay ang listahan sa mga pagbakunahan sa simulation exercise. Suno kay Pico, isa siya sa mga mapabakuna sa patigayunon ng simulation exercise. Pagpaatag sang kapitan, hindi COVID-19 vaccine ang itublok nga bakuna sa simulation exercise, kundi isa kasahi isang anti-tetanus vaccine. Ang dry run kay simulation exercise patigayunon sa Mansilingan Agro-Industrial School.
Natapos na sang DPWH ang improvement sa evacuation center sa Barangay Vista Alegre nga gin-convert bilang quarantine facility para sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya, ang mga proyekto ang natala na iga-turnover sa lokal nga panguluhan sa siyudad kahapon akon karon nga adlaw Biyernes, kadungan man sa ginpatukod nga isolation facility sa Barangay Alihis. Dungang pa ni Gasataya, may 45 tanan ka mga cubicles sa kwarto ang evacuation center, samtang 32 naman ka mga kwarto ang sa Barangay Alihis. Dugang pa sang kongresista, ini nga proyekto ang ginkuha gikan sa pondo sa idalom sang Bayanihan Law. So, humana ni siya, and this will be turned over to the Bacolod City LGU. No? So, good for 45 cubicles ang paobra sang national government through DPWH Regional Office. Kag sa katapusan nga balita lokal ging klaro ni Wisam Operator Frank Carbon nga wala sa gihapon gina-require ang medical certificate, travel pass kag negative RT-PCR test sa mga nagabiyake Bacolod, Iloilo, vice versa. Sunod kay Carbon ang executive order nga ginpagwa ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas ang para sa mga magabiyake gikan sa ibang nga rehiyon nga plano magsulod sa Region 6. Dugang pa ilan na obserbahan nga nagadamo naman ang kaso sang COVID-19. Wala na kaya kinahanglanon pa sa mga dokumento, why na ng medical certificate, why na ng travel pass. Kag wala na ni ang dapat may negative ka na RT-PCR ng swab test. Wala, Iloilo Bacolod, ha? Puro man ka or pass ka. Kabangin sang payag ni MBCCI President kag Wisam Operator Frank Carbon. Bongo, ginbisto ni Presidente Duterte nga luyag mag-presidente. Samtang DILG, pasabto ng mga LGU nga nagapatuman sang istrikto nga travel requirement sa piyak sang Unified Protocol. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Good morning dira sa kay Rochelle Evangelista.
Idol Dorel, good morning, good kuno. Bokal lang. Good morning. Ang pamilya Benedicto sa siya nga Sindat Santa Teresa sa Pukaton, Minalbagan. Kag pamilya Suarez sa barangay Inclaro, ginatamyaw man ni Alex Montesa. Ay, oo. Sige, mayong agad sa inyo. Okay. Sakay, ano sa'y koras, oy? Jesselyn Andrada Tiangson, ang barangay Mansilingan. Good morning ko no kay Annalyn Paragados kag Amelia Caspe, no? Yes. Kag happy birthday man, pero tamyaw kung sa karon sa on air. Sa kay Donna Malayang. Birthday yes Oo, amo ni siya ang asawa ni Juan ni Kapitan Jojo Malayang sa barangay Kabug. Okay. So isa na sa imo nga mga maninay dira ka kantuan kung magpangapi ka sa barangay Kabog. Pwerte, no? Sige, soon. May maninay na kapihan. Kundi si Kagawad ulay balahon ng balanta ka to kung magkapi ka to ang balon mo siya. Yung si Donna pag do okay man ni siya. Yes, of course. Kung hindi siya si Jojo Oo. Kung hindi si Kapitan Jojo Malayang sugid mo siya kay Donna, hindi mo sugid ka kay Donna. Adlock na sa kay Donna. Ay, kalain. Ginpisto mo gina. Ipos-ipos. Ang tutani po. Ronnie Mananghaya, good morning. Kuno watching from Hufuf, Saudi Arabia. Kay Tintin Prince Sogon Brillantes. Tamyaw niya lang, Pamilya Brillantes. Ginatamyaw man ni Ma'am Van, siyang niya sister nga si Mrs. Alvarez dira sa barangay Tangub. From Minnesota with love. Nona Postrano, may agaman Jose Reyes, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Chinard Bihano Nisisito, good morning man. Anski Galvez Rizaldo, good morning. Watching live sa Paranaque. Pa-shoutout sa Rizaldo family sa Hacienda Balas. Sa most especially sa pinalangga niya nga tatay Narding. Love you, tatay. Siling ni Sweet. Anski. Amo na siling ko si Michael Jose Chakto gidos ni kundi gito kasino mo. Casiano, si Ma'am Casiano, Felicitas Casiano. Casiano gali. Kag Milet Garbanzos. Amo ni silang mga PE teachers, no. Amo na siling kundi hindi gito kasino si Ma'am Felicitas mo. Casiano, correct. Mikmik Patrolya. Patamyaw kay Kimberly Patrolya. Dina Decrepito. Ano? Yes. Jane Oiseser. Sa din ka na daman. Mylen Hinsaya. Kasako da sa imo. Anong ginakuan mo daman? Wala lang. Nabasa mo ko. Romel Baydal. Nakita mo na? Romel Baydal. Oo, kita ko siya. Happy 50th birthday ko, no? Kay Ma'am Elian. Elian or Eileen? Eileen Joy. Joy Mujares Baydal. Yes, happy birthday. Happy 50th birthday, Golden. Ano na yun? Golden birthday. Tsaka Golden Day. Lino Palik, good morning. Kay Rico de los Santos. Gapangapis, Action Boy. Dara sa tamyo nyo lang yung tupad balay nga si Mark Ryan Nerma. Nagapangapis sila kuno Di okay Good. Good. Kay Velrico Naya, good morning man. Action Boy. Action Duril Bapete Katiga. Kay Jojo, good morning man. Pamilya Castillo, sang barangay Alim, Hinubaan. Gatanaw sila subong. Salamat kin. Action Boy, araman si Sir Edwin Pineda. Good morning, Sir Edwin. Good morning. Dra sa may somewhere in US. Di ba si Sir? No? Correct? Correct. Si Susan Jaime Allen, good morning man. Rose Wenner. Sakay Sir John Chong sang Task Force Kasanag. Kay Cathy, good morning. Siya si Cathy. Mrs. niya. Mrs. niya. Okay, sige. Good morning, landa sa ila, Action Boy. Kay Glenn Santa Ana, good morning dara pare ko. Sakay Teresa Linacayaw, Jen Boarom, kay Grace, kay Maria Fe, good morning sa inyo. Kay Ma'am Mila Alit. Yes. Check attendance. Good morning, Mil, no? Sige. Kag sumuman sa kay Rose Wenner dira sa Germany. Kag kay Lilian Bermudez
sa may Australia. Good morning, Gid. Si Ma'am Kelly Jelly, why nagtulog na? Wala, ara siya. Ara siya? Nag-chat siya sa ako ng baya. Thank you, Gikono. Kaya gin-add ako sa Facebook. Ako nga, may friend request man sa ati. So, gin-accept siya. Balokantes ko magbat. Bro, accept ko gina sa kay Balokantes ko magbat. Ang friend request gay na meditate pa ko na mo. Meditate. Ako gina-validate mo. Hindi ka meditate ka gidya. Pero gidya, no? Doon ka holy. Holy. Sa kay si Desierto from Escalantes City. Morning din sa misis niya ko sa Villamonte. Ay. Misis ko sa Villamonte, Boy Hugas. Sa Boy Hugas. Siya, restaurant. Mata? Hugas. Pinggan. Si Desierto. Melchorita Ferrer. Good morning, man. Sige. Perfect. Sige. Mayong aga. Sakit nga akong likod. Ang sakit yung malikod nga, how? Okay. Si Sir Nonito Novero, ara, manggali action boy. Good morning lang na. Sa Granville? I don't know, nalipat na ko, action boy, sa kadamo, bisang kapag-greet bala sa aton, kis balok aga kalipat ta. Sa patid na hala, birthday ni Miss Kelly Jelly? Ay, birthday niya? Ay, day lang gid. Ay, birthday niya, action boy. So, let's sing Happy birthday. Hindi pa magsantuan. Sabi ko sa end nun. Sa end day mo, kumpisa mo lang ako gani. Dumagubang bangs ko Ay, ikaw na lang, go. Happy. Ikaw na, sige na. Nagsunggod na ko. Sige na, go. Matapos na ni karon kadugay pa sa imo. 1, 2, 3. Sige, ending na lang. Happy birthday to you. Happy birthday, Jelly Kelly. Jelly Kelly. Kelly Jelly, hindi kayo mula na siya gabalik-balik na lang. Sige. Sige, standby! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:34, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga luyag ni Senador Bongo nga mangin presidente. Ini ang ginanunsyo ni Duterte nga yara ang presensya ni Go sa iyang pagpamulong-pulong sa inaugurasyon sa Port Operations Building sa Port of Dumaguete sa Negros Oriental. Sunod kay Duterte, samtang nagapanaog sila sa aeroplano, naghambal si Go sa iya nga luyag sinimangin presidente. Doon pa ni Duterte, nagpangabay sa iya si Bongo nga siya na lang ang mag-anunsyo. Sa tong Marso 5, sang gintawag na ni Duterte si Bongo bilang presidente sa isa kakahiwatan. Ginpahayag sa senador nga nagapasalamat ini kay Duterte sa pagsalig pero hindi kuno ini interesado kag naga-joke lamang ini.
Maga-issue ang DILG sang memorandum circular nga nagapatuman sang paghalog sang travel protocol sa tunga sang COVID-19 pandemic. Ini matapos nga may pila ka mga LGUs ang nag-require sa gihapon sa mga travelers nga magpresentar sang travel authority bisan nga ginkakas na ini nga requirements sa idalom sang Unified Travel Protocol sa gobyerno nasyonal. Sa media briefing ginpahayag ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya, ilan na obserbahan nga may mga LGUs tubtub karon ang wala nagasunod sa IATF Resolution 101. Ginapaabot subong nga semana ipagwa ang memorandum circular. Sinabaluan ang paghalog sa mga travel requirements ang nagatuyo nga liwat makabangon ang ekonomiya sang Pilipinas. Ginaduso naman sa League of Provinces sa gobyerno nasyonal nga tugutan ng COVID-19 testing para sa traveler sa pag-abot sa port of entry sang probinsya bangod sa Kabalaka nga ang pre-travel testing mangin delikado. Suno kay LPP President kag Marinduque Governor Presbytero Velasco Jr., wala gin pasugtan sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang ila pangabay apang padayon nila ini nga ginaapilar. Dugang pa ni Velasco, ila ginaduso ang antigen test sa mga probinsya nga wala sang molecular laboratory, RT-PCR test sa mayara kag saliva test sa probinsya nga may pasilidad sang Philippine Red Cross. Sa nabaluan, ginatugutan lamang sang IATF nga magdesisyon ng LGU kung bala mag-require sang RT-PCR test o kung hindi. Ginhangkat sang Philippine National Police ang pamilya sang siyam ka persona nga napatay sa operasyon sang kapulisan sa Calabarzon sa Marso 7 nga magpasaka sang kaso sa mga police officers sa ila ginalagar nga summary execution. Suno kay PNP spokesperson Brigadier General Eldebrande Yutsana kung mayara sila sang ebidensya handa man sila nga tubangon kung anuman ang legal actions nga pasaka nila batok sa mga kapulisan. Dugang pa ni Yutsana magapatigayon man sila sa investigasyon angot sa among reklamo bangod wala nila ginapanugutan ang kaangay nga buluhaton kung naglapas gidman sa kasuguan ang kapulisan. Naibaluan ginaangot sang pulis sa mga legal activists ang mga napatay. Samtang wala na makahulat pa ang ipila ka mga kongresista nga buligan ang mga kinahanglan nga Filipino sa tunga sang COVID-19 pandemic. Sa interview sang DZRH, ginpahayag ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga nag-amutay ang pila ka mga mamalidha para buligan ang mga Pinoy nga naapektuhan sang dako sang COVID-19 crisis. Ini samtang pending pa sa Kongreso ang sumeter nga 10K ayuda bill ni Congressman Cayetano nga maghatag sang dugang nga financial assistance sa pamilya nga Pilipino. Suno kay Cayetano, naglibot ang iyas ni nga matinao sa Quezon City agud ibaluon kung ano ang mahimo nga ihatag nga bulig sa mga residente. Sa karon mas nagdamo pa suno sa iya ang mga interesado sa pagpanghatag sang ayuda pareho kay Batangas Representative Reneo Rani Abu kay mga kongresista halin sa probinsya sang Cavite. Samtang ang 10,000 pesos ayuda bill ni Cayetano ang may tuyo nga hatagan sang napulo kalibo ka pesos ang kada pamilya nga Pilipino o kung 1,500 pesos kada pamilya miyembro sang pamilya depende kung diin ang mas mataas. Para ginawa namin, nag-ambagan kami ng mga kongresista diyan para magbigay sa 10. So nakita to ng mga kongresista ng Cavite at tumatawag na katulad si Rani Abu sa Batangas. Gusto din daw niyang gawin, nagbuo siyang maliit na grupo na magdodonate. So ginagawa po natin to para ipakita na ang bayanihan spirit ay buhay. And kung kaya ito ng mga individual, lalong kaya ito ng gobyerno. Ang kabayan sang pahayag ni Congressman Alan Peter Cayetano. Ginkumpirma sa NBI nga cyber attack ang main website sa gobyerno nasyonal. Sunod kay NBI Cybercrime Division Chief Victor Lorenzo, ang website nga www.gov.ph ang naka-eksperyensya sa denial of service attack. Bangod sini unavailable ang sa users ang website. Ang website ang gintawag man nga National Government Portal nga nagatuyo nga malikawan ang physical visit sa may mga transaksyon sa gobyerno. Sunod kay Lorenzo, ang NBI ang nagapakikangot na sa Department of Information and Communications Technology para maumpisahan ang investigasyon. Kumpiyansa si Lorenzo nga ilang matrace ang hackers nga responsable sa sini nga insidente. Sa itong Miyerkules, ang grupo nga Cyber PH for Human Rights ang nag-email sa media kag nagpahayag nga nangin madinalagon ang ila denial of service attack sa website. Tuyo sa grupo nga ipalabot ang mensahe kay Presidente Rodrigo Duterte kag sa iya gobyerno nga untato na ang pagpatay sa mga sibilyan. Ang ato na kapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato na
napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sakay Joel Manila, good morning dira sa imo. Sakay Anbelag, of course, no? Chris Vilma Treyes, mayang agaman. Ginatamyaw man ni Noel Amar, si ayang sister nga si Perla Derla sa Barangay Estefania. Good morning. Kay Jojo, salamat ko no. No problem, Jo, no? You're always welcome. Sa aton dira nga mga listeners bala sa La Castellana kag Isabela, may aga dira sa inyo. Sa kay Junel Halyurina, kay Leo Talaban, may aga man. Hindi ko makita nga akong diri nga mga kuano, nga mga Ano, Action Boy? Pangitaon tayo hindi mo makita. ako din nga mga comments. Siling ko kay Joy Otto na lang tawa. Dili lang hasta ako nulo. Very good, very good. Sa Estilioso family, bala, dira sa may barangay Yubo, sa Basta Yubo, La Carlota. Good morning dira sa inyo. Dumduman mo naman ay, no? Hindi ka dyan malipat, no? Madidumdum. Sa tanan nga pangitabo sa kabuhi ko, mo ginaguro hindi ko Feli Morales Cuello Aliesa, good morning man sa imo. Si pare mo Bia Jonathan, ginapatamyaw yaman ang mga pamilya niya sa Sipalay. Ay, good morning sa Barangay 4 na sila Action Boy, Sipalay. Ang Barangay 4, lapit na sa Barangay 3. O, kag 5. Lapit na sila Action Boy. Sila na. Oo. Medyo layo-layo siya sa 6, gawa. Mas layo pa siguro sa 10. Layo pagkit. Ang sigurado is lapit na siya sa 4, sa 3. Sa 3, kag sa 5. Amo na siya. So, nagli si Bia Jonathan. Oo. Kagita, di ba, bakal sa una sang isda. To bala nila, sa nagpukot sila bala ni... Sa 4 tatuaw? Ha? Barangay 4 tatuaw? Hindi nagbakal ta isda, nagpadala ta bala sa iya. Okay. Yes. Ako palang isda nga ginbakal. Tato nagpuli siya sa nagligad. Ay, wala ko talaga ginbakal ako. Hindi naatagin. Sorry. Wala ka kabayad? Hindi, hindi kay timing gito Action Boy. Nga ginhatag lang sakon ko, no? Pero mabagi ko tani. Galing wala ko to gali kwarta man pag naog. Amo na to kung ginhatagin lang kay way ka mang likwarta. Feeling ko man. Ay, kalain. Thank you, kid comparing Bia. Naabot sa gurong kwarta. Sige lang, kumari. Mo na lang na, ay, wala ko digli kwarta, silang mareha sa imo na alang-alang mga timing gadya. Bako hindi bayaran ko lang, dali lang gid bala pa open ko, ay wala uno. Kahuluya. Pero sige lang okay lang na siya ya. Si Cleo Habison, good morning dira, watching from Puerto Princesa City. Ay, Palawan? Wow! Gusto ko man nagyapon na sa ilo? Wala pa siya sa Palawan, gyapon ng Puerto Princesa. Very good. Good morning mga kay Rosana Bakusa, kag sa pamilya niya sa Inayawan, Kawayan. Kumusta na da si Anthony? Oo, no? Si Anthony Jones. Duwag siya kabugtaw, pero may temprano. Kumusta na amigo mo si amigo? Ta si Kwan, si RR?
RR Muntua? Oo. Ay, ito ka sako, man to siya guro sa, kaya rin, siya subong sa mamailan, mong sa may di na kay kabadyangan. Dahil sa katiner na. Oo, base wala naman siya guro internet ay. Siyempre, mas lapit sa Kabangkalan kay Kabay. Ato siya sa Kabangkalan, nag-aobra, subong. Okay. Sige. So, amo na siya. Okay ka lang, okay lang si RR. Hopefully, okay lang si RR. Kalain. Si Anthony, Si Anthony, siguro, sako gid sa modules, yung bala action boy. Busy gid siya sa modules. Tiki, kuha mo na siya ng college mo na siya? Tiga module sila. Ano module sila? Ano, mistro na siya, no? Mistro. Mistro. Mistro ka. Te. Okay. Anong ginakadlaw-kadlaw mo, action boy? Kaya wala ka na balasahon. Hindi. Kung gusto mong basa, meron. Sino si Editha Bravo? Hambay lang N. Ay, anong N man? Action boy, good morning kay kay Maria Sofia Andrade Nagalio. Aga pa siya kuno naga-TikTok. Ay siya? From Rex Perez Nagalio. Yes. Si importante, Si Dennis, ganun ko na-miss siya na si RR. Pero then, na-miss niya na kuno si RR. Duwan na-miss mo si RR kay si Anthony. Grabe. So, kay Duwan na-miss niya, Mrs. na ino. Mrs. na Oo, na-Mrs. Na kay Duwan na mo. Kung isa lang miss. Gets ko na, in fairness. Dugay ka, alam ka gin man, Oo, kabalaupod ko. Si Ma'am Lily King sa London Bridge is falling down. Good morning, Dra. Si Hazel Polmo Castillo sa General Trias Cavite. Gatanaw man. So, ginatamyaw taman. Very good. Kaya ang Paraguas family. Sige, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:47. Kag sa detalye, Balita International, ginpalugan sa France ang ila COVID-19 international travel restrictions sa sa Europa. Sunod sa Foreign Ministry sa France, nga hindi na nila hugtan pa o kung istriktohon pa ang mga magapadulong kag magahalin sa mapungsod Australia, New Zealand, South Korea, Israel, Japan, Britain kag Singapore. Ginpahag naman ni French Tourism Minister Jean-Baptiste Lemoyne nga importante ang pagpahalog sa travel restriction para makabalik o kung makabalik na ang pagsanyog sa ila turismo. Magapabili naman ang pila ka requirement kaangay sa negatibo nga COVID-19 test sa sulod sang 72 oras antes magbiyake. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, nagpapanaog si Presidente Rodrigo Duterte sa executive order nga naga-expand sang access sang internet service providers kag value-added service providers sa satellite systems. Executive Order number 127 nga ginpagawa sang Huwebes nga adlaw nagapalapad sang access sang telecommunication entities pareho sang ISPs kag operators sang apps kag web-based services nga rehistrado ini sa National Telecommunications Commission sa tanan nga satellite systems agud nga ma-improve pagid ang kalidad sang ila nga mga serbisyo. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos kag 48 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 19 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 24 centimos. Kag sa Balita Entertainment, yara sa listahan sang Hollywood actor nga si Chris Evans ang Pilipinas sa iya plano nga kadtuan sa pihak sang coronavirus pandemic. Sunod sa 39 years old actor, na-excite siya bungod puro manami nga paglaragway sa mga tourist spots sa Pilipinas ang iya nabatian. Sa bahin naman sa Chief Executive Officer sang Philippine Telecommunication, sa diin si Evans ang bago nga brand ambassador, ginpahayag ni Alfredo Panilio nga asikasuhon nila ini kung diin man ang isla nga luyag kadtuan ni Chris Evans. Amo man mas manami sunod sa iya nga sa panahon nga dalayan ng kakason ang travel restriction, amo nga maglagaw diri ang aktor. Si Evans ang nagsikat bilang Captain America sa Marvel Cinematic Universe.
Sa balita sa sports, ginalauman nga may baluana sa masunod nga may nadlaw ang detalye sa ginaplansa karon nga engkwentro sa tunga sang American welterweight contender nga si Mikey Garcia kag Pinoy ring icon Senator Manny Pacquiao. Sunod kay Garcia, posible ipagawa na sa masunod nga adlaw ang petsa kag kung diin hiwaton ang hampang nila sang fighting senator. Abang ginpahayag ni Garcia, posible matabo ang boxing match sa bulan sang Mayo. Pahayag pa sang 33 anyos nga boksidor, madugay na ginaluto ang enkwentro apang na mas nag-atag lamang ang detalye sang nakaligad lang nga tuig. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-aksyon. Yes! Happy Friday! Yes, happy Friday! Kag happy birthday liwat, no? Tamyaon ko lang ako amigo, si Kagawad Noel Libuon sang Barangay Pahanukoy. Yes! Good morning! Kag happy birthday sa imo. Kag may ginapatamyaw man to si Action. Happy birthday man sa kay Donna Malayang, ang tiayon asawa ni Kapitan Jojo Malayang. Doon pangita pa ko tani kuan ng adjective ba lang nga makadagay siya. Pero happy birthday Donna, no? Malayang sang Barangay Kabog. Yes. Good morning Action Boy kay Miss Eva kuno kag Ma'am Gina sang Golden River. Salamat kuno sa saging. Halin hambal ni Action Eden. Saging nagalin. Kay Ma'am Gina kag Miss Eva. Atag Action Eden. Dra sa may Golden River. Golden River. Yes, sa Gold nga River. Sige. So, ano na? Okay na. Sige. So, sa aton balita special Action Boy, Aryo, mga 6 summer tips bala para hindi mag-init ang imo dra nga ulo, hindi magdungan bala sa weather. So, are nga aton mga tips Action Boy nga imo pagahimoon para ano lang ya, masaya lang ya. Cool lang, chill lang. Chill. So, chill ka lang. Chill ka lang Action Boy para chill lang bala. Makakadlaw ka ginaya. So, Action Boy, ang una mong paminsaron, arabing may mabatian ka nga daw nag-init ang ulo mo. So, ako rin kinatawag nila nga, oops, dali lang. Mana siya, oops, dali lang. Ano man na imo yung padugay-dugay ka dito sa atin. May mga sugpon-sugpon kay Action Boy. Sama siya, oops, dali lang. Oops, kiri. Pero kung sa Tagalog pa, teka muna. Teka muna, Kay Humble Action Boy, kung mainit ka kuno, mag-isip ka kuno from 1 to 10. Kag kung hindi pagidya kuno ya makataas ang kainit mo up to 20 kuno. Kag kung hindi pagid talikod na lang. Isip ko sa 30 hasta para 100 wala katapusan. Talikod na lang bala para matapos na dayon. Yaw ka 1 2 kapoy na pam 1. Pero gaginawa ka dapat pag hindi kay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 hindi na ya mainit ka pag ina. So 1 2 3. Amo na. Kaya pagabot sa 10, maumpawan ka na ako. Di ba siya kalambot din? Siya nang nagtalikod. Ha? Siya nang nagtalikod. Pero di ka man syempre mag-isip na gatubag siya. 1, 2. So dapat makakalma lang. Malabot gani karon 10 kag-ara. Mas tubang ko. Matamparusan ka na. Okay. So, amo na Action Boy. Kaya para, likaw tayo sa stress bilang ginatawag sa ato niya kabuhi. Kaya life is short kung Action Boy. Wala ta time for mga negative nga mga kagang time taman subong. Wala ta ganit time daw. So, next Action Boy. Mga ano lang niya. Duwa na lang kabilog para at least may ano ka man. Next. Hindi na kay basi message di karon nga overtime kita. So next konsiderasyon man Action Boy. Ang kaakig bala Action Boy isa ka normal nga reaction man kuno mong. So amo na konsiderasyon. Kagaryo paminsaron mo sang maayo anay. Kaistoryahon man imo kaugalingon. O pwede ka maistorya sa imo kaugalingon dubuang ka. Syempre do ka ano lang balaw. Dorel. Hindi magpangakig Dorel kaya hindi naman. Tingnan mo hindi ko makikig Dorel lang. Kamu lang ang Dorel istorya na. Ikaw kasabatsing mo self. Sige ha. Para very literal. So, muna na
siya Action Boy, kay iti syempre, ikaw man bi, hala ka ka-entertain sa mga stress sa kabuhi, tabla Action Boy. Tiga dala, ga ano kapag, ga ugyon, kapag is kainiton sa panahon, stroke na yung gwa mo yan. Ikaw man na ya mahalitan. Oo, yung mo kaugalingon. At yung nagambal sa makailinit ng mga lambalanon, hindi man to siya mahalita, hindi man to siya mapiktuhan. Oo. Ikaw yung ginambalan ka lang daw, ikaw po imo yung mapiktuhan. Nan. Hambay ka rin ni Ma'am Bueng Skilim Morales, Action Boy. Hambay maisip siya kuno 10. Pag abot kuno 10, nga ka pa sa tubang ko, sadya kita. Sadya kita. Ang gani nga, basta ka kutin-puti, babay, isip na na siya. So kung ikaw naghambal, sa hindi mayo, damat-amat ka na sa tawag sa kalabutin. Kaya but sila kung may ginambal ka, tapos wala siya nagbalos, baladayan Action Boy. Saan ka isip siya? Meaning, nainito siya sa ginambal mo. Tapos ka-isip na siya. Kaya sa mga nag-joke, pag ginabla Action Boy, nga bala, nila, nga wala na nalipay, ang gina-joke nila, sige yun pa nila, no? Correct, meron na. Pero sa mga tao, nga ikaw na nag-react gani ang ginalango-lango mo. But silingon, untat ka na. Untat ka na. Hindi mo na pagsigihon, kaya doon na namitan, kapag hindi mo yan. Oo, abiyaguro, doon na namian, man ang gano. Pero sa mga ginaamo man na Action Boy, kabaton sa mga amo na bala nga ano, hindi ka mauya, hindi ka magkadlaw, meron din ba, gamamon lang na kay para hindi bala awkward. Hindi ko ano ginabatsyag mo yan, no, mo Action Boy ya, di ba? Ang inabla mo gambal sa imo nga pag lango-lango siya mas lingsa dahil nga tilipay ka. Delikado na na. Uy, lipay ko ya. Lipay ko yan. Nan. Di ka lang nalipay siya ya, bantayan mo. Kaya basi ko mag-isip siya up to 10 bla. Kasi mabigwasan niya ka wala lang ala. Basi lang mag-isip siya. Maisip siya 10. Ang layo mo na basi dasig sa mag-isip. Tiyan mo ko yung delikado. Naman mo gida. So hindi na paghulta nga mag-isip siya 10 ka magsadyahanay ka mo duwa. Wala to, bantayan mo da mamangkot si mong niya nasunod ganin sa 6. Ala, na. Mag-isip siya niya, tapos ikaw pa mamangkot doon, niya no ganing sunod sa 6. Pag siling niya, hindi na pagtudloy, lakat na lang. Hindi na pagtudloy. 7 eh! Wow, mo kapag na. Sige. Okay. Sige, Action Boy. Ay, Action Boy, dali lang kikinig may nagpa-action di sa aton. Listener tani. Si retired Major Ramon Erasmo. Kay ang iya ko nga wallet, nawigit. It's either sa Hinigaran or Binalbagan area. Kung sino nakakita, parihog idulong nyo sa malapit yung police station. Ako mag-contact sa number 0939-9399-518. So, si ano to Action Boy ha, si retired Major Ramon Erasmo ang nagapanag-iya. Yes, actually, then nag-greet ko na kagina pa, way kagapamate. Ang saging. Ang saging, agit pasalamatan niya. Sana all Action Eden, may saging. Ay, thank you, Grace, sa naghatag man sa akong saging, si Tita Linda. Dress sa may Karabalan. Thank you so much. Kagapon, kinakita ay kami. Thank you, Gid. Thank you. Kung tagaan ko kung i-share mo sa akin, hindi lang. May dala ko to. Standby na kita mag-action sa Action Hotline. Upod ka Action Art tayo hupon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Dorel, Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting